Seguridad sa Dinagyang Festival 2025 mas hugton pa sang Iloilo City Police Office bangod sa pagpaiway sang signal jamming. Si John Sala nakatuto. Yara sa malapit 100,000 ang estimated tourist arrivals ang Iloilo City Police Office sa highlights ng Dinagyang Festival. Gani ginalauman suno sa Kapulisan nga magadinaguso ang mga ini sa mga main festival areas nga ginalakipan sang performance areas kag food festival. Wala sang patigayunon nga signal jamming sa highlight events ang festival. Gani suno kay Major Sheila May Sanggidines, mabawi na lang ang Kapulisan sa pagpahugot pa sang seguridad. Hindi na kita ma-establish sang screening, frisking area sa sulod, pero may mga established kita sa gihapon nga mga border checkpoints nga palibot sa siyudad sa Iloilo. May inner security kita nga i-implement para nga masiguro nga ma-lockdown naton ang sulod nga parts sang aton nga kahiwatan and even sa sagwa. Angot siniyara sa malapit 4,000 ka mga kapulisan kag masobra 3,000 ka mga force multipliers, medical team kag volunteer groups ang iga-deploy sang syudad agon masiguro ang kalinong kag katawhay sa mga aktibidad. Magapatuman man sang masugot nga frisking kag security protocol sa mga judging areas. Dumilian ang pagdala sa mga backpack, pagpalupad sang drones, pagpanigarilyo kag paggamit sang vape, kag paglapta sang basura. Hugot man nga ipatuman ang curfew for minors. Bawal ang magdala sang mga armas luthang naton dira, tanan ng mga bladed weapon except kung ti-inline ina sa imo profession. Then we are campaigning for a smoke-free nga festivity, drug-free. Nagpangabay naman sang kooperasyon ng ICPO sa publiko agon masiguro ang kadalagan sang kahiwatan. Upod kay Hans Tisierto, John Sala, Western Visayas.